Abi, higda. Ha? Sige, sige. Ako naman ang Paborito ko madala. na. Sige, sige. Paborito ko gina... Ara. Ah. Hmm. Ah. Nagtalikod ka sa akon kag... Oh! Dear Papa G, ako si Kenneth, 29 years old sang Tigbawan, Iloilo. I work so hard para lang makalabot sa kondiin ako subong Papa G. Wala kaya rich parents. Halin kami sa pigado nga pangabuhi. Ano pa, kinanglan ko gid nga maghimakas para man sa akon nga future. Kag makasilingid ako Papa G nga sa huben ko nga pangidaron, proud ako sa akon kaugalingon tungod nalampuwasan ko ang tanan nga kabudlay kag pag-antos. Kag sa subong, napatindugan ko na balay ang akong dilikanan. May 3 ako ka mga salakyan kag may mga negosyo na, Papa G. Sige, sige, sige. Oo. Update mo ko kung na-transfer mo ng money, ha? Okay, sige. Bye-bye. Okay. Ate, tapos mo na ang transaksyon mo. Oo, Meg. Tapos na. Wow. Sige lang, ha. Ipa-deliver ko ng dayo ng mga dressed chicken, nga gin-order nila. Lain din man ginaya si Miko Kinit, no? May balay na, tagpilaon pa mga salakyan, may negosyo nga kapiyan, may yawan manok, may motor shop, may na parkilan nga apartment kag kundo. Worth it gid ang tanan nga pangabudlay mo, Meg. Gani, Meg. Amo gani. Kag salamat gid sa suportan niyo sa ako, na. Ikaw pa. Kag happy gid kuya para sa imong nga kadalagan, Meg, nga nag-asinso ka na sa kabuhi mo. Kag naplastar mo na mga utod kag ginikanan mo. Kag kabalo ka kung ano na lang kulang sa imo, Meg. Ano, Meg? Nobya. Meg? Oo! Imagine, almost 8 years ka, wala nobya-nobya. Kaya nag-focus kaya sa negosyo mo. So, mga plastado ka na, nobya na lang kulang sa imo. Hindi ba? Okay. Amo na yung time mo, nga kaugalingon mo naman ati panon mo, Bigo? ang pilion mo, kag palipayon mo mismong kaugalingon mo. Papalipayon. Pero, sige Ano? lang, wala mong kuya kadali, wala man na ginadalian. Sabagay. Maabot lang na kung itugot kita sa mahal nga Diyos, eh. Ba? Bigo Kenneth? Sabay kami slammer. Ginapaminsar ko man Papa G ang ginambal ni Migo Tomas sa akon. May point man siya. Aran matuod sa akon ng tanan pero isa na lang ang kulang. Nobya. Nga makaupod ko, tob-tob sa akon yung pagtigulang. Pero siningani panila, wala man ina ginadalian. Maabot na iya. Kag isa sinakabes. Birthday. Happy birthday, Gas. Ari, regalo ko para sa imo. Ay, wow! Salamat, Gas, ha? May lang kayo nakalusot ka sa birthday ko. Siyempre. Malipatan ko ba lang special mong adlaw? Happy birthday! BFF! Gift ko para sa imo. Hindi ka na magsunggod ha, kay nagpakita na ko. Thank you so much, BFF. Kagwapa sang BFF ni Pia. Ay, ho, gali. Kasi Rosel, gali, best friend ko. Rosel, si Kenneth, first cousin ko. Oh, hi, Kenneth. Nice meeting you. Nice meeting you too, Rosel. Kagwapa sa imo. Wow, ha? Thank you. Ikaw man gani, kagwapo sa imo. Ay, getting to know each other na dayon. O, sige na. Dali na kamo kay Macau na kita. Alright! Wala gid ako maguna-huna Papa G nga ma-attract ako kay Rosel, nga best friend sa pagkaisa ko, nga sa pila ka mga babae nga nakilala ko kag na-encounter. Kay Rosel pagid lang ako nagpitik sa akong dugan. Siguro gusto giman ang amigo ko Papa G nga maabot giman ang tiyempo nga makanubya naman ako. Gani, wala na damo gamo. Nag-resign siya na ako sa akong pagkaisa nga pangilalahon ko si Rosel. Rosel, nagkahibalo ka naman siguro sang tuyo ko sa imo, hindi bla? Kenneth? Oo. Ginisugiran na ako ni Pia nga. Gusto mo mga luyag sa akon? Basta ka, pero basi bala kon may mga akig sa imo kung mga luyag ko. Kag sinuman bing mga hakig sa akon, ha? Excuse me, single ako, no? Matuod ka, ko na mo. May chance gali ako nga makapangaluyag sa imo. Oo,
Oo, kag sa nakita ko, pasok ka man sa standards ko so, sige. Nagapasugot ako nga mga liyag ka sa akon. Oh, matuod? Oh, yes. Yes. Thank you, Kid Rosel. Thank you. Malipayo gid ako Papa J nga nagpasugot si Rosel nga panguligan ko siya. Laing gimanggali Papa J kung may edge ka kag kung may kwarta, kay kadasig mag-amag sa imo sa mga babae. Bisan pa hindi ka gwapo. Ginimo ko man ang tanan para nga makuha lang ang mga tamis nga huon ni Rosel Papa J, and at the same time, wala ko ginpabayan ang akong nga negosyo. Makaligad ang 3 gidang kasimana nga akong pagpangaluyag sa iya. Ginsabat dayon niya ako Papa J, kagabi ninyo. Siya ba ganit mismo ang nanghagad sa ako nga magsulod sa lodging house, pero wala ako napasugot. Tungod, sa kondo ko siya gindala, kay luyag ko nga mabatyagan niya ang espesyal nga gabi para sa amon. Kadako sa karigada mo. Abi, higda. Ha? Sige, sige. Ako naman ang Paborito ko. madala. Sige, sige. Paborito ko gina... Ara. Ah. Nagtalikod ka sa akon kag... ang libo mo yang... Ang makita ko nga. Ginaayag-ayag mo yung karkada ko. Ano ka talikod? Kanamit. Gusto mo Lubong-lubong gid. Gusto Yes, mo na. gusto ko gina. Gusto ko gini. Hugot-hugot. Pati Hugot-hugot. baton tagit kaya. Namit. Panamit ako, namit. As in, namit. Karamit sa mo. Ara na. Ano pong karoon na magwaan lagi, kuya? Hindi na ginagwanta. Tudla. Sige. Vitamin. Gintulon mo ang Milky Way ko. Protein. Ginpadimat giniya ko sa kama Papa J. Wala gid ko nag-expect nga expert gali sa kama ang performance ni Rosel. Okay gid ang relasyon namo ni Rosel Papa J. Ginpakilala ko na siya sa ginikanan ko kag ginpakilala man niya ako sa iya nga parents. Spoiled gid siya gali katama, hindi lang sa pagpalangga ko, kundi pati naman sa mga material nga butang. Ginatag ko sa iya ang isa ka salakyan sa sina may service man siya. Kung ano ang mga luyag niya Papa J, ginhatag ko dayon. That is my way of expressing my love for her. Pero may dako nga problema nga natabo nga wala ko gid ginpaabot. Piste! Wala na siya sabat! Hindi niya pwede, buisit! Ba, Kenneth? May problema bala, ha? Ang business partner ko, wala niya ginasabat halin pa kagina. Sinaligan pag adlaw. Ang kwarta ko nga ginsalig ko sa iya. Ginpalagyo niya siguro. Hindi pong garuya. Kwarta ko ato nga kita. Sa ihawan sa mga manok ko. Pati nang kita ko sa iban ko pagid ng mga negosyo ato to sa iya tanan. Ano? Iset! O tingagin salig mo sa iya. Siyempre, 5 na kami katuig gaupod sa business. Hindi ko pa siya pagsaligan. Ipadipusit ko to tani sa iya. Pero wala na siya gasabat, ho? Ano? Ate, Garubi. wala na. Basigin palagyo na niya to. Be, ano? Wala gid ako maguna-una Papa J kag naglalaing gid ako nga palagyuhan ako sang partner ko sa business. Gindala niya ang tanan ko nga kwarta. Ginpangita ko siya, pero wala ko gid makita. Na-depress ako Papa J tungod sa kwarta nga ginpalagyo sa akon kag wala ko na mafokusan ang iban ko paging nga negosyo. Hasta nga amat na nga naputo ang mga ini. Tuman gid ang lalaing ko Papa J hasta nga. Kenneth, siguro, amo na ining ulihin naton nga pagkita ay. Ha? Rosel, saan niya ka makadto? Makigbulag na ako sa imo. May, Pamatsyag ko. Wala na ko diya future pa sa imo. Gani, break na kita! ano? Gindugangan pa nga ginbayaan ako ni Rosel Papa J. Kuno mo, kwarta ko lang gali ang lagas niya sa akon. Kaysang naputo ako, ginbayaan dayon niya ako. Pero sang bugana pa, kanami gid sa iya sa akon. Papa J, paano ako sini maka-move on? Grabe ang inagihan ko. Dako ang perdi ko. Aran ako kung tani ako sa akon nga peak nga career, pero ginbawi pa initanan sa akon. Hindi ko na maintindihan kung ano pang maayo kong buhaton nga mabalik ini. Lagayin man ninyo ako Papa J, ako gali si Kenneth, sang Tigbawan, Iloilo.
Madamog ging salamat and more power to your program, Papa G.